Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events, fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, mabatian ng isa, Aksyon Hotline! Aksyon Hotline! Aksyon Hotline, examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events, coverage and commentary. Aksyon Hotline, kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline! Sa liwat may nga naman sa ito ng mga ka-aksyon, welcome na diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Karon nga adlaw, Biyernes na kita, Oktubre 16 tuig 2020. Aksyon Hotline! Sa aton sining nga countdown, may ara nagid lamang 70 kadlaw na bilin bago magabot ang adlaw sa Paskwa. Kag may 77 kadlaw naman lang ang nabilin bago naton sugalawon ang pagsulod sang tuig 2021. Aksyon Hotline! Mga ka-aksyon ta nga nagamonitor na karon nga aga, hindi lamang sa online kundi sa on-air. Good morning sa inyo nga amon mga suki nga matag palamati. Din ka man nga bahin sang pungsod Pilipinas, bisan pa sa guwasang pungsod sa mga OFW nga mga Ilonggo, pwede gid kamo magkamonitor sa tanan nga mga public affairs program sa Aksyon Radio Bacolod, paagi sa Facebook page, sa Facebook Live, amo man sa YouTube. Aksyon Hotline! Sa aton sini mga suki nga matag palamati nga nagamonitor na iya sa ilang mga transistor radio, kumusta kamo? Na nga mga suki namon nga matag palamati sa kahanginan. Aksyon Hotline! Aksyon Artay Hupon checking in, tubtob kita takna alas 9:15. Karon iya nga daw, diri sa Biyernes naton nga presentation. Aksyon Hotline! Anong pila ka madalag ko nga mga balita nga aton tutukan kon COVID-19 update ang pagambalan. Ang good news, ang Bacolod City, although may ara sang nagpositibo gihapon pero tinubo na ang numero. Ang record nga ginapagwa sang DOH kahapon ang Bacolod City may napulo or 10 new cases diri sa Bacolod. Ang good news, may 107 ang mga recoveries as of Thursday ini, no October 16. Ang Bacolod City mayara na sang total number of cases nga 4,491. Aksyon Hotline! Pero 85% sini or may ara sang numero nga 3,854 ang naka-recover. Aksyon Hotline! Kabay pa nga tayuyo na ini ang aton nga pagbangon, amat-amat lamang nga mapukan kung tani ining si COVID-19. Agod ng aton pagsaulog sa adlaw sa Paskwa, way na bala masyadugid sang worry ang tagsa ka pamilya. Aksyon Hotline! 2006 Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Ang mga update karon na sa national kag worldwide kung cases ng COVID-19, aton lang nabalikan ang mga datos kag pinaka-latest nga numero sang cases. Ano madalag ko nga balita yang aton tutukan? Now kahapon kundi may meeting ang EOC, may meeting man ang mga local government unit sa duwa ka mga LGU, no, ang Bacolod and Iloilo. Ang isa sa magintalakay nila amo ni ang resumption
sang biyahe sang fast craft, no? Ang commercial nga pagbiyahe man sang roll-on, roll-off vessel. Action Hotline. Tiko mo nga ang Iloilo initially, if you remember, may ginpagwa nga executive order ang mayor dito nga ti allowing sang trips, especially sa mga fast craft. Amo na ang isa man karason nga diri sa Bacolod City si Mayor Bing Nunadia last time nagpagwa man sang executive order or sang iya sining mando nga nagaugyon, nagasupport sa sining move nga ginhimo sang LGU sa Iloilo. Action Hotline. Pero nano ni man, kaya balita, do are uncertain gihapon, do ay gihapon klaro, kung bala madayon kang mag-umpisa na ang biyahe sang fast craft. No, kaya ang mismo mga operators, daw na budlayan subong. No? Number one, bangod man sa problema nga ti limitado ang pasahero, ti hindi niya lahog ang gastos, ang expenses. Kung mag-operate ikaw kang magbiyahe sang fast craft, Action Hotline. kapin pagid kon limitado kag jutay ang mga pasahero na amo gina ang isa sa mga concern mismo sa mga operator. Action Hotline. Ti isa ini sang dapat nato ni baluon nano exactly ini. Kay ti ang marina hambal sa marina ma-meeting pa kami ti until kahapon amo naging tutukan ta pero daw ay gida sang update ko nano ang natabo. Online sa hotline. Online sa hotline. Joining us this morning is one of the operator, especially sa Wisam Express. We have Sir Frank Carbon on the line. Sir Frank, how are you? Good morning. Si Action Art, dari sa Action Radio Bacolod. Art and good. Thank you, Guido. Sige, go ahead. Thank you for the time. Nagtawag ko pala, Sir Frank, no, kay kahapon, I understand by mga meeting kamo. And of course, one of the discussion is the resumption, possible resumption of fast craft trips, no, ang commercial trips. Sir, anong nandangatan sining ang may report kami na baton nga do uncertain gyapon do ay gyapon sang exact nga date kag way gyapon sang ginpagwa nga advisory nga magabalik na gid ang inyo biyahe. Anong natabo, sir? Una-una, Art, pasensya, away ko ka returns ang call mo kahapon. Kay No problem. may meeting sa Hilo nga dinamonitor ko kan nag-meeting man kundi sa province man up the whole day province. Yes, sir. Yes, sir. I understand. Okay. At the end of the day, tawag ang representante namon to sa Iloilo kung anong sitwasyon. Amo ini ang aton mayor sa Bacolod, si Mayor Jerry, they're almost ready for a commercial. Almost no, this no Okay. actual nga travel between the two cities. Kasi sidad malang ilayap sang Iloilo kang sidad sa Bacolod. Okay. Dito sa province, hambal naman sa akon si Kailian, si Ferd, siya ng head ng aton nga kuan sa COVID, etc. Kanyang ilayan na recommendation ni Governor Bong, amuman, yung free travel na pasulod sa Negros Occidental, except na tuwag lang siya, basta ang imo destination niya is outside Bacolod. Tapos nakat ka na kung din ang destination. That's normal, okay na. Okay. Na suwong, no? Tuwag. Ang Iloilo, why ganun sila nag-mention about swab, basta free ka na. Basta, pabalo ko lang, just in case na pamangkuton ka, may pakita ka na yung residence of Region 6, Okay. Negros Occidental, Bacolod, etc. Meaning, free na ng ilang ulo, they're trying now to normalize the travel, the economic activity, which is very good. Yes, sir. Moving to that. So, Diyos ko, pag abot sa representante ni Governor Defensor, ang ulo niya lain. Daw gusto ya, daw LSI lang nga treatment itong nagigad, may mga papilis kapakuno. Uy. No? Travel document, health, I don't know. In short, hindi pareho ang health protocol o travel requirements ng City? sa Negros, Okay. sa city ng Bacolod, no? Si confusing, worse pa din,
Why representante ang kapis antike Aklan? Uy, Maras sa meeting. Masilain pa nitong ila. basi lain pangid, correct? Ay. Mhm. Correct. So, tingnan mo, hindi pwede. If you want to have a new normal, Aha. in your normal is dapat you start with Palarino, uniform kita nga health protocols wherever you go in Region 6. Mm. Kung lain-lain, hindi na new normal. That's highly abnormal. Correct. Mhm. Mhm. Oo. Kasi nag-decide na lang ang grupo, since ato man tong representante ang regional Okay. IATF, itilak kami sa regional IATF, studyuhan nila, kag silang ma-order. Kasi silang mag-order nga, amo na ni to open up the economy sang Region 6 para may inter-island trading, inter-island travel, kadang aton nga turista or aton tourist spots maka-open up man, kag mas-create trabaho, Okay. maumbrahan na lang sila isa ka travel protocols for the whole Region 6. Aha. Oo. Which is very good. Mm. Which amo nang miss namon. Oh Okay. boy. Sige lang. Anyway, this is going to be new normal ko, no? Di, damo pa sa kuwan, no? Mhm. Ardol. Aha. Anyway, Hopefully, Sir Frank, hindi mo man mabasol ang sa province sa Iloilo. Ya kahit may kaugalingon man sila tuguro ng mga assessment kag amo na ang nagwa sa ila recommendation. Pero dapat, that's why tingnan namon, isa pa nga kinanglan i-create immediately is the Regional Interagency Task Force for Economic Recovery. Correct. Correct. Kaya kinanglan, madating yung recovery in the whole region, kung ang travel, exchange of goods, trading, everything is the whole Region 6. Kalakang Okay. buwanay kita. Aha. Travel kang everything. So, pero balan mo ang province nga ni, the whole or Guimaras, Antique, Aklan, Iloilo, MGCQ ganit sila, almost one step, normal na sila. MGCQ, sila sa pinakanubo. Kung Okay. nator mo, sila sa pinakanubo na sugo, yung mga cases. Okay. Oo. Naat patagani dutay diri sa Negros, no? Sa Bacolod yun. Okay. But in a way, may kanya-kanya. So that way, we need isa lang kaulo, which is the regional IATF, who will decide what's the travel protocol for the whole region. Okay. So nakita nito na hindi pwede nga lain-lain or else hindi kita mag-new normal. At the same time, Aha. create man isa populine da makita na sa nida isa man ka interagency task force na highly tactic siya sa task force ang COVID ang Okay. economic recovery. Aha. Kinalan while nagadaog kita sa COVID, gamat-amat man mugtaw o obring negosyo. Kaya ang pangka naman ng mga LGUs tadi kung sa government na why na kami korta? Okay. Gamat-amat na. Aha. So that's why businesses slowly as they take over naman, creating Yes, sir. jobs and money in circulation. So mo na sitwasyon ta so art, palago announce, hindi anay manaog, bisang taga labi ng gikon San Carlos ka, kod-kod, o kung Calatrava, Kawayan, si Palay. Di anay manaog sa Bacolod, ha? Why biyahe? Mapasabok ka. Yes, sir. Why pa. Except, kung gadala ka tuya sa kadis ng uga mo, ha? Mga essential goods. Oo. Roro. Sige na yan, ha? Sige Okay, na. sige na ya. Okay. Correct. Basta goods, basic services, pagkaon, bugas, mais, dalawang mo to sa Milo, ugas ang kadis, pwede ha, sige na yan. Pero, dito ka na dumka sa Dumangas. Aha. Kaya medyo sapnot man daw tayo Dumangas, naman pa Milo, damo gasto. Gani man kalayo pa. Layo di tayo, oo. Muna, nga daw ka, hindi gid man ang aton inter-island exchange of goods, hindi gid ma-facilitate tumuti Guimaras. Ang merkado, ra Iloilo mo, dako. Aha. Dumanga to Iloilo, kilang gastoson mo pa to. Double handling ka mo. Yes, sir. Sa travel, riyan naman sa supermarket, dito, dako. Oo. Dapat siguro ma-set up ni kung ano ang mga protocol nga sundon. Ang health protocol yan doon naanad na malang tao and hindi na gid man abudlay kung mag-implement. Pagid kag i-maintain lang ina ang mga health protocol
nga gina-imponer sa gobyerno. Okay man lang nagyapon ang tao, masunod na gid lang na. Pero ang sabahin yung nga mga operator ang budlay guro kon limited kag 50% ng halimbawa ng inyo passengers kada adlaw basi kon mas mag-iban pag ini mga schedule of trips. Yung ina kon may schedule of trips na. Amoy na, say, the economic activity ng inter-island hinges on the viability ng transport between the two islands. Okay. Correct? Aha. Kung hindi magkabayable, tingnan, may kundi SWD, no? Aha. Hindi man. That's why, i-reconcile anay, kay ang tuno sang province of Iloilo, o pa kami kabati sa iya sang Antique, tapos sa Aklan, Maras, Okay. it discourage travel, Aha. inter-island trading. Ang trading sa outside sang Iloilo proper city, kadto sa mga banwa-banwa sang Iloilo, Kapisantique, Aklan, tawo man ka goods, almost 30 to 40% na sa amon income, timak mo kwaon mo na. Correct. Mhm. Tapos tunga lang ipasakyan mo sa amon pagad sa inyo, ti wala. Wala. Perde. Ang ulo na mong ting-ting-ting karaging rating niya negative. Okay. Perde. Yes, sir. Mhm. So anyway, ang advisory na lang guro naton, kay base ang mabasulan sa uli ang mga fast craft operator pangangyo mga mo nagpabalo although ngati ang point man kag ang dapat giman nga mag inform sini sa public is the Philippine Coast Guard, ang aton local nga mga LGUs nga dapat magpaybaluman sa ilang mga communities nga base pala magdinaguso tuod kag diri pa mag-standby naman karon sa Bridco Port nga hindi way man lang gani biyahe. So again, hulat na lang sila guro sa advisory ninyo nga mga operators, Sir Frank. Correct, tama. That's why isa sa province nga ako natutlo ginaayo ta si Pardilian, ang province lang sila ning ga-announce. Okay. So nanong sitwasyon sa province. Sing namon i-include na lang da ang inter-island travel kay tanan sapat mamangkot kung anong sitwasyon, no? Correct, Sila, correct. para official ba ya? Oo, even ang aton nga mga lain-lain nga protocol sang kuan ginaayo man namon nga ang lain-lain nga protocol sang mga banwa kag mga siyudad sang occidental may uniforman. Correct. Kung may changes, example adi subong daw ang gaayo ang sipalay up to October 31 di lang ko na magbaton do may problema kami Sikuran Okay. na pabalo man dahil sa publiko. So daw okay to siya nga i-centralize para official, hindi lang anybody can announce mga problema, including now the travelers among now. Yes, sir. Nami ang meeting namon sa province. Trustee, ay nga gumaniya na, ang siya tani, di na, para sa aton diya sa taga Negros, pwede na sa kabisita, sa pagpwistuhan, they're ready to accept. Yes. Ang Rowan, kung nagsira lang temporarily, Alas 8:22 Action Radio Philippine Standard Time. Action Hotline. Amo ni siyang epekto gid siling ko grabe man si COVID-19. Kabay pa nga hindi na siya magtangko isa ka tuig diri sa ato na sa Bacolod nga maglabot pa sa March 2021 ang effect niya kay hindi lawlawog. Sir Frank, sorry gid na utod ang linya ta. manggani, may siminatandog ko. You were saying kay na? I'm saying ang aton nga mga tourist destination diri sa Bacolod kag Negros ginamat-amat na preparar sa aton department sa province sa kag mga city nga tourism officers. Okay. Gina-announce nila ko sa meeting namon nga ang kompistuan ready na ya to accept my certificate of authority to operate sa Island duty. Ang ruins, amuman, which is amunin duwa nga ginagamo, bisita pa di, sa Negros, Okay. malaga man ang gurong, no? Uh-huh. Ang ruins, temporarily, man-announce sila ko, no? Kung mabrin sila ko, especially kung ang inter-island ang barko ready na. Subong, ang Magic Land, siya man ang kadako ang attraction today, na ginapreparar man ilang mga lugar para maisuan sila certificate of authority. Daw ready naman to mag-endorse ang atong province para maisuan sila sa regional nga duties, ang certificate of authority to operate. So,
Yes, sir. So para daw amo ng 3 major nga areas pero sa Bacolod nga sa kalagtuan nila damo. May night na tourist, may day tourist, at sa Magicland, tulog di sa Bacolod sa hotel, restaurant, di ko nila mo kwarta na. Okay. Yes, sir. On that note, salamat gid Sir Frank. Good morning sa imo. Oo. Thank you. Manapali ang good announce nga hindi anay magganto sa break group. Yes, sir. Yes, sir. Announce kita. Salamat, Kid. Kid. Salamat. Salamat. Action Hotline. Tao, amo na ang sitwasyon subong no kung ikaw plano nga magpadulong sa Iloilo, hindi ka man authorized person outside residence, wala ka naga-deliver sa mga basic ini mga goods, no? Hindi ka pwede way pasubong klaro kung saan ogid ma-resume ang biyahe sang mga fast craft. Action Hotline. Ang rason dire, bangod ngang tag sa ka-LGU, kapin pagid sa province of Iloilo, lain man niya ang ila sini gusto matabo. So, ang himuon sa regional agencies ang gobyerno ta, alin sa COVID-19 nga ti amo ni silang paninguha, gapalingin kung paano masolve ini, pati na sa recovery stage, kag sa sining mga sitwasyon sumong dapat masynchronize. Hindi pwede nga may lain nga protocol ang tagsa ka mga banwa kag syudad. Kaling tiyan mo na hindi ito mabasol diri sa aton blalantawan nyo. Ang Negros Occidental alone, may mga syudad iya nga subong puwerte gyapon ka istrikto maggadto ka. Daw hindi kaya nadali kasulod, may mga requirements nga ginahimo ang LGU. Hindi man na naton mabasol. Kaya ang ginahimo sa mga city or municipal officials, gina-make sure nila nga hindi way sang malatnan, wala sa magsulod sa lugar nila nga mangin possible career sang COVID-19. Kapin pagun pigado kaya nga banwag syudad, nga masudlan kasi ni kag may kaso ka sa ulihi, nga bisan quarantine facility, way kabutangan, no? Ang pundo mo limitado, kundi dako pagid nga problema. Action Hotline. Pero again, tutok ka mo diri no, sa mga kaksyon naton nga nagapamangkot parte sa resumption sang fast craft trips. Monitor lang diri sa Action Radio Bacolod and we will give you an update sina kung may ara na. Action Hotline. Sa pagpanumbalik ta dugay istoryanta, number 1, ang latest nga update to, dumduman yung pag joint venture sa masiwa kag promoter. Oy, idangop na sa korte ina nga concern karon nga aga. Action Hotline. Bulig naman sa Malacañang gininyo sa task force kasanag angot sa problema sa banwa sang Manapla. Ang kaundan sini sa pagpanambalik sa inyo palatuntunan. Action Hotline 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options.
So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po natin kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na kung may sakit ka. Of course, face masks are not enough to protect us. It should still be coupled with other preventive measures. According to studies, kung magsuot ka lang ng mask at didistansya ng at least 1 metrong layo sa iba, mababawasan na agad ang tsansa mong makahawak at mahawaan. Kaya ituloy lang natin ang pagprotekta sa ating mga frontliners at komunidad sa pamamagitan ng pagiging bida. B. Bawal walang mask. I. I-sanitize ang mga kamay at iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng hindi bababa sa 1 metro. At A. Alamin ang tamang impormasyon. Lahat tayo ay may responsibilidad sa isa't isa na bawasan ang risk nating makuha ang virus. Ang pagsunod sa ating minimum health standard ay isa ring paraan para sabihing nirerespeto kita at gusto ko pareho tayong ligtas. Ang mas agarang pagsasabuhay ng B, I, D, A ay makakatulong sa mas mabilis nating pagbalik sa malusog na bayan. Muli, ako po si Dr. Beverly Ho. Lagi po nating tandaan, sa panahon ng pandemya, bida ang may alam. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya at pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang ko guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kadisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran.
Sa tunga sa mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga pata sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radyo Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radyo Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers ng istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na ngay, sagsay anong kaintangan. Responsable at ang balita, kantayin na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa ito mga palanggagamang itang palamati. Ang inyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa labilin, isa ka oras, 19 minutos, karon nga adlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw nga inatubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo kahapon kung kag sa palaabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga
sa pagtuhaw sa biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Bakolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon niya nagkapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sumsan ang mga kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagkain na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon
gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Bacolod kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa... Ito diri ni siya aton sa Bacolod. Action Hotline. Araman, si Cesar Lanaria, Tam Dodge Yanson Flores, Daisy Binyo Mingan, good morning. Kung nagpapamati sila sa Lipa City, sila ni Tam Dodge Yanson Flores. Peter Biarniza, morning. Boy Jolingo, Ching Marande, Araman si Names Samusam Gavito. Attorney Dan Pondivilia, good morning, Attorney. Philip Laurente. Nya halindri sa Barangay Minuyan, tamiyaw ko dira sa Barangay Mansilingan, si Mr. Rodi Agsam Katedral. Barangay Kapitan Rodney Carmona sa Barangay Suma, good morning. Thank you for listening. Happy birthday sa kay Rodney Maglantay sang Valladolid. Again, sa kay Rodney Maglantay sang Valladolid, happy birthday. Action Hotline. Dugay-dugay ang inyong mga mensahe nga ginapadala sa aton sining nga pagpangalagad isa-isahon ko, no? Ang malabutan ko lang. Kag ang duha ka promo sa gihapon, please, dugay-dugay lang gid. No, diri ko anay kay kundi magabukas na ang korte as of today ang siling sa aton initially ni Councilor Wilson June Gamboa Jr. nga nangin kabahin sang Amlig Tubig 9:30 ang pagbukas sang korte. Now, ang latest nga update, kundi nagligad to, ginahulat ko na nung tika nga himuon sang grupong Amlig Tubig. Matapos nga nagpermahanay na sang joint venture agreement, no, ang Bacolod City Water District kag Sumungman Prime Water. As a matter of fact, may pila na ka mga employees sang basiwa nga luyag magtrabaho, magsulod abi bilang empleyado sang Prime Water ang ginhatagan sang examination sang Prime Water. Now, ti ang ginahulat ko na ang matabo kay amat-amat na mo may ara na Prime Water nga mga personnel nga naga-report sa basiwa. Action Hotline. Now, ari ang isa ka latest. Ang Amlig Tubig, may ara sila nga iga-file karon nga aga sa korte. Today, 9:30 a.m. Online sa hotline. Good morning lang kay Tito Bubong Salinio no, sa Isabela. Ari sa aton nga linya si Councilor Wilson June Gamboa Jr. Councilor, good morning. Sir Art, mayong aga, kag sa tanan-tanan nga nagapamati mayong aga. Salamat gid sa time. No? Tell us, karon na nga aga ninyo idangop sa korte o maga-file kamo sa korte sang nagakaigo ng legal action against sa joint venture agreement ginlagdaan no sang duha ka sang basiwa kag sang Prime Water. Tell us ano inigid ang specific dugay-dugay nga i-file ninyo, Councilor? Okay, so ang grupo sa Amlig Tubig
confederation ini sila o kung pinilipon abi ang mga konsumidor, representante sa mga nakalain-lain ng mga consumers organizations, conveners, kada kontra ini sa pagpamatok abi sa joint venture agreement sa bahin sang Basiwa kad sang prime water. Okay. So sini nga ada ma-file na kami niya sang amon petition for declaratory relief kada deklarar sa nullity sa hindi joint venture agreement kada ma-apply man kami for an issuance of temporary restraining order upon writ of preliminary injunction kaya pinirmahan na nila mo. Sa nagligad lang na July 18. Okay. So in other words, consummated na kada ang ini na kontrata banwa humana. So amo ni subong ang amo niyang aksyon against sa paglipot kasi wala man ting laging pabalo. Nagpirma na nila nagpatawag sa press conference amo na to ng pagpabalo nila sa aton nga nagpirma nagalito sila ya sa kontrata. Okay. So amo nang himuon namon sir. So ang inyo i-file today is kuan inang petition for relief, declaratory relief kag nullity. Pangayoon diyan namon sa korte nga i-nullify ang inyong joint venture agreement kag temporary restraining order kay baloka sa November 1. Okay. Duwa na lang kasi man na this coming November 1 i-take over na sang prime water ang aton na water district. Sila na mapadalagan. Okay. Sila na ang masalo, sila na ang mga bikta. Amo na nang imuon nila by November 1. Okay. So bali kung hindi ni mapunggan by November 1, primarily ang prime water na gid ang mapadalagan sa Basiwa. Yes sir. Sila na ang ma-maintain, ma-operate. Sila na ang magpangulikta, koleksyon. Ilan na tanan-tanan. Ang imoon na lang niya sa aton ng mga board of directors so muna silang mabilin dapat sila naton ka mga pinilian ng mga managers monitor na lang sila ya. So pro-con silingon tabi nga sino na ang nagapanagiya sini impliedly ang prime water na kitya. Sila lang magapanagiyas sa ini nga water district. Yes sir. Pero ano matabo sini no kay tilapit na lang 2 weeks na lang ang prime water na ma-take over, may chance pa ning mapunggan ta sir? Well, kabay pa kung silingon tabi kung pamangkuton mo ko sir right, anong chance ta? 0.001%. At least may harapa. May ginhawa pang jutaya. Prote batuan ini naton kay lipot ini kada disadvantage din taha kayo ang inyong nga kontrata. Una bes wala gani kita nila din pabalo, din tado-tado nila. Why man sila nagpatawag public hearing, consultation. Okay. Para sa amon kung tulukon na to, I don't like to discuss bala sir at the lyrics ng inyong kaso. Kasi bala makiganti ta sang korte. But klaro kayo ya. Klaro bigya kayo nga disbintaha kayo kundi para lang ini sa prime water kag para lang ini para sa pila naton ng mga empleyado board of directors ang ini nga kontrata. Okay. And nagdangop man sa inyo ang mga ginalantaw naton empleyado nga maapektuhan na sa sining ginahambal mo nga take over on November. Nag-upod? Nagdangop pala na ngayo bulig man sa amlig tubig? Oh yes, mga baloka sir, ang amon ng mga signatories na nagpirma upod sa sining pagpamatok, mga 24,000 na. Uy. Sila ka mga barangays man nga resolutions ang nagpasar nga hindi sila yakauyon sa sining joint venture. 24,000 signatories already nag-signify kontra sining kontrata. Okay. Kasi damo pagid nga mga cause-oriented groups ang nagululupot sa aton. So, kadamo lang sir. Kaya nakaintindi sila mo kasi of course makita man nila sa mga ibang na lugar na damo sa mga reklamo. Pila na ka mga water districts ang bin-take over sa Villar family, mga 60 na guro. Damo ba? So, damo sa apat katuig nila pagsugod. Amunin siling ko bala sa ilang, amunin bagpo na oligarchs. Nagtuhaw lang sila during the time of
President Duterte. Mhm. So, amo ini siya banwang balantayan takay tungod nga iniga ni silin ko take over iniya, hindi niya joint venture o partnership pa kundi take over Okay. and hand over. Indaho bala sa ilaya sa aton nga mga board of directors Okay. ang ini nga ang aton basiwa. Mhm. Yes. So anyway, nataon ko na nung update siya ni karon and hopefully ma-resolve gilayon. Ga-expect ka mo nga ini ma-resolve gilayon sang korte as soon as possible. Yes sir, kaya ko ba pa nga importante ni kayo kaya tubig mo. At kung ano bala sir at ang tubig, water is life. Sino balang wala nagabitindi sa aton sa tubig. And so therefore, kabay pa kada we are praying na basit pamatian man kita sa korte, matagaan kita sa temporary restraining order base sa aton ng mga milito abis ang aton kaso kontra sa ila. Okay. Hopefully kabay pa. Aha. Sige, so sundo namon ini karon na kung ano gid man kag basi makakuha kami sang kopya sa inyo man after sang pag-file nyo sa korte. Salamat gid Councilor kag good morning. Yes sir, at kagkakabataron sa hapon pagkatapos abi may 2 o'clock kitang press con dira sa main Negros Press Club. Okay. Yes sir. See you. Salamat gid Councilor. Salamat kag may ngaga. Tay sini nag-aga, no 9:30 dugay-dugay i-file na nila sa korte no sang Amlig Tubig nga grupo ginapamunuan ini sa Social Action Center petition for declaratory relief and nullity sang joint venture agreement kag ang prayer Manila is ang korte magapapanaog kuntani isang temporary restraining order o preliminary injunction sa sining agreement no a joint venture agreement nga siling ni Councilor mag-umpisa na by November nga mag-take over ang Prime Water. Kaya mo na bala lantawon ta niya in fairness sa taga Basiwa, hopefully may mga representante man silang magasabat sini karon no tigaling way pa man ang formal nga pag-file sa korte sining petition for declaratory relief and nullity sang GBA. Ang Iloilo may mga pagtayogo, may linog ang sundos pila ang nagwa sa PBOX man nga mga empleyado dito sa Iloilo sa provincial capital naguluwa no nano ini diri sa aton sa Bacolod may magtayog lang ang babaw sa building namon gyari kami diri sa pinakabataas mabatyaga namon di mo pero duway gid man gani iya no duway nagtayog galing kina dito sa Iloilo kuno may ara sila na batyagan ni 4.4 magnitude ina sa San Joaquin medyo layo na tong San Joaquin pero ang mga empleyado sa Kapitolyo nagguluwa kuno i-check ta lang na karon sa taga PBOX. Pasalamat kita kagabi kay after sa advisory ni Sergio Maria bisan pa nagtupa ang ulan ni saton at least hindi gid nagtuga sang madamo lang mataas nga pagbaha sa mga barangay nga atong ginbaha managligad. Kay Siris Chabuso, nya good morning. Tamiyaw ko lang Chabuso kag sa kasin ko Vanessa Chabuso Kimpo Rojo sa Isabela. Okay thank you Jocelyn Liboon Dispuho. Good morning sa imo. Ara man si Sheila Nicor di na tuman Garlukso Ribamonte Pasiol. Salamat gida, thank you for listening karon iyang aga. Ara man ga monitor Felix Berto Biton Castillo. Oy, nung Felix Berto siya ni ang nagpangayo bulig sa ako nagligad. Ginatry ko pagin makontak kay on leave abi ang aton mga kilala dra si CCS. Ka problema ni siya Actually taga-amon ni siya singunad to lapit lang sa area sang Layugan bla no dra sa Barangay Banga sa Candoni. Di September, October 16 na wala gyapon.
amo ning ginapangayuan niya bulig, no? Sige lang kay ginatry tagid na kabalo ka hindi ka man subong dali-dali makakuan mo makakadto si SSS kinang face to face bla. Gali ka man mga empleyado kalabanan ga work from home man although may mga naga-report kimanda. Sige lang no? Anong Felix Berto follow up taning imo concern na. No? Kay Lian Tadena. Good morning. Thank you man. Ara man si Inday Blaza. Inday Blaza, good morning. Kag Bilin Salaw, Jose Mongcal Torilla. May ngagaman, salamat sa pagmonitor. Action Hotline 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. Yung banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Patayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Patayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Patayon aksyon radyo. Pagkolon nun kag negosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na nai, sinsan ang mga kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdahil na ipalat na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon
Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa paserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kita ulog na ngay, sansan ang mga kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagkain na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Action Radio, Bacolod saludo sa imo.
Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamera. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Comrodsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod.
Naghakot man sang pagpasidungog na makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon Action Hotline. Happy 26th birthday sa kay Evelyn Bingco. Maestra ini sa La Castellana National High School. Wishing you good health and God bless you. I love you. Halin sa iya sini bana nga si Marvin Bingco. Grabe no. Love gid ang iya sini nga ismi kay ginapalawag gid. Happy birthday again kay Ma'am Evelyn Bingco. Halin sa mapinalanggaon mga bana Marvin Bingco. Good friend gali ni sang yado ko. Yado ko ni mahilig mo ni sa kuan mo. Yado. Action Hotline. Mahilig mo ni sa pagpanamyaw sa mga best friends niya. Daw ginakulbaan kagid, way lang iso ginambal. ARB 4-piece pagbulig sa pagtuon, paghatag sang paglaom sa mga students tira, no? Kag sa mga ginikanan or may kilala kamo nga makatalandog balatyagon kag may leksyon pinasay nga istorya sa mga estudyante, abi padala nyo diri sa Aksyon Radio Bacolod sa Facebook page, agud nga matagan sila sa tsansa, no? Nga maka-angkon sang premyo, may tablet kag cellphone nga panghatag sa mga estudyante nga magadaog, no? Tandaan nyo gida kay sige-sige ni importante na ka-enroll ng student for academic year 2021, no? Mula na one of the requirement kag kinanglan sundon nyo gid kung ano ang instruction nga nabutang para nga ma-qualify kamo. Simple man lang i-like nyo lang, i-follow ang Facebook page ng Aksyon Radio Bacolod, i-share ang post kag ang istorya ipadala sa official Facebook page. Kag butangan mong litrato, akip ang imo litrato da, butangan sa subject nga ARB 4-piece, ibutangan mo sa kompletong ngalan, edad, address, contact number, grade, year, level kag eskwelahan kung di na-enroll, isa-isang istorya, ipatag mo nga deserving nga makabaton sang gadget, no? Amula na kasimple. Kinanglan na sulat sa Word document ang inyo istorya nga iga padala, no? Tandaan kay basahon ina sa This Is My Life program, no? Para matagan pagig kamo bisitahi sa Aksyon Radio Bacolod Facebook page ang dugang nga mga requirements kag mechanics ni. Action Hotline. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod SAP sa ERB. Ngari ang 500 pesos ni bantayan nyo kay masugod na ni, no? Magatawag na kami sa inyo umpisa sa palabuton nga Lunes, agod nga manghatag sang premyo October 19 niyo Lunes. Ang adlaw tawgan ka kag kung makasabat ikaw makilala mo mga anchors diri kag reporters. By the time tawgan ka, ma-questions, masabat mo abi, may instant premyo ka nga 500 pesos. Simple na no, inikabahin niya sang amon pagbalik man sa inyo, sa inyo pa dahil nga suporta. Importante nga lan, edad, address, contact number kayo padala sa 0963-219-8066 ang inyong mga entry. Kag para ma-verify ina nga kwan kamo, no? Ikamo ma-validate ang inyo sining nga entry. Kinanglan sundon nyo palihog, hindi nga sa amon Facebook page nyo i-post ang inyong ngalan, hindi pwede, no? Kinanglan i-text nyo ang cellphone number 0963-219-8066. Kadadlaw ni may raffle, ang result sina ilawagon man nato noon Tidin ka naman, SAP sa ERB o sulit ang premium sa Aksyon Radio Bacolod, kag ERB 4 Peace. Ayos no, ingagawon ko lang bisan lipot kilang si Sir John Chong para nga maka-istorya kita sila ang bulig sa Malacanang digin inyo no kay sige makunubaw gyapon sa manaplada abi ko gani ko na aktuan na ni sa taga Department of Environment and Natural Resources. Emily Pura Sordilia, good morning. Kay Bro Gabriel Hipilga, monitor lang siya sa Ilabalay. Haraman si Nini Inventor Aruza. Salamat kita sa mga nagatutok every morning sa tanan diri nga program sa Aksyon Radio. Online sa hotline. Bisan limited ang time ta, kuhaon ta lang update si Mr. John Chong, National Commander sang Task Force Kasanag, live diri sa Aksyon Hotline. Sir John, how are you? May ngagasi mo?
Sir, good morning. Good morning, sir. Sa imo kay sa tanang staff sa Action Radio. Ah. Sa tanang listener, sir, good morning. Salamat kid no. Una bes, i-check ko lang, nagpadala ka mong communication, kag ano man may reply ng Malacanang, atong ginpangayon ng burig. Abi kong purisima to sa manapla nga problem to sa baho, to na solve na, way pagaligyapon sir dyan? Yes, sir, no? Amo na, sir, no? May reply na yung Malacanang sa aton for the last month, no? Ako ang ilang detail, dire, nga gina-recommend na nila nga i-cease and desist order, no? Okay. Forwarded ini sa IMB Region 6. Mm-hmm. Pero sa last week, in-check na to, no? Kung may ara, gid man natabo nga CDO or may ara, maging aksyon nga ginimo, ang Okay. IMB, pero it's so happen Sir Art nga pagkanto naton dito, no? May media man kita ganing upod nga wala gid, no? May baho gyapon kag Ay, sus. according sa ilang statements of Victoria's Milling nga may aksyon sila ginimo, pero dito sa area wala negative, Sir Art. That's why nga naglimo naman kita liwat sang isa ka letter, no? Follow up letter nga dapat i-aksyonan gid or i-implement gid ang recommendation sa Malacanang, no? Okay. Nagdireya siguro, sir, at nag-ubra na kita complaint sa ombudsman kay nakita na to may violation na. Okay. Wala na gintuman ang mga instruction na sa Office of the President. So, mahulat kami sinisir kag kung inkaso ginman, parang at least may baluan ta, parang ang mga way nagatrabaho nga insya sa gobyerno, at least makuan bala sila sa Malacanang na mismo sa presidente nga matikdulan sila kag kung kinanglan may sanksyon sila tubangon, tiya tubangon nila na kung pabaya sila. Yes, sir, no? Amo ginangaton nga pinaka-point, sir, no? Nga dapat ubraon Manila ang ubra nga ginabutang sa ila, ginatag nga responsibilidad sa ila. Okay. Sige, so ma-update kami sa imo siya in kaso may ara na sang latest development. Salamat kid Sir Jana sa imo siya nga time. Yes, thank you very much, sir. Thank you very much. Good morning. Ayos, alam nyo, ang order na gid sa Malacanang, daw hindi nyo papagpatihon ang aton malang diri mo ni. Tikon, mag-amon ni siya nga sitwasyon, sino ay yan ang ginasaligan, sini nga hindi makatrabaho ang IMBD? Nga daw, wala kang mumimuaw. Wala tagaling time dari sa aton na pagpangalagad ang ginarekomend na lang sa inyo, pabakod gid sa aton lawas. Balita una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod Action Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company.
sa balita. Komentaryo